si former governor Rafael Lito Coscoluela. Gov, saliwat, good morning sa Action Marlon. Maingaga Marlon, maingaga Stanan. Salamat po, Gov. May duwa subong ka mga isyo, Gov, na ginahambala ng publiko. Tara na nakasentro sa SRA, halin sa pag-appoint sa Negros Aron nga si Aurelio Valderrama sa Sugar Board. Plus, ang grabe kasingki subong nga isyo, abon ning plano nga pag-import sa kalambay nga sa ulihi na tukiban, unauthorized kapag permagali sa sugar order. Pero dali ko mauna, Gov. Sa appointment kay Valderrama bilang SRA Board representing planters, si Valderrama isa sa ginasiling nagperma sa Sugar Order number 4. Isa sa signature nga si DA Undersecretary Sebastian nag-resign. Si SRA Board Member Beltran nagsumiter man kapon resignation. Pati si Valderrama ay handboard, ma-resign man eh. Subong aga mayara ka mo sa press conference kapat ni Gayunon para ipabutyag ang suporta kay Valderrama. Correct. May press con si board member Budi Valderrama. Okay. Para mapatag niya kung anong mga nagkalatabo da, no, sa tungod sa sugar order number 4. Uh-huh. Tapos ang iya nga ginapangabay sini nga tapuson ang investigasyon para nga mabalan gid bala kung nalo ni sino may sala tanan mo na. Uh-huh. Ang isa lang ning ka issue siguro nga aton lang taon nga dapat ginasolbar sa Malacañang gilayon. Mm-hmm. Ang pirma man lang eh. Uh-huh. Ang pirma ni Yusek Sebastian sa ibabaw sa ngalan ni Presidente at sa Secretary of Agriculture. Mm-hmm. Di ko na mo lang ng issue kung tanigin tawag nila sila tanan gin meeting kagin singanan nga hindi ni pwede nga kamo lang yung mapirma. Ako dapat na di mapirma, no? Kay ako ang sukton. Uh-huh. Pero nagdako ang problema eh. Tungod sa ambot na hindi mo maintindihan, lahalin sa isa kasimple nga butang, nagdako ang problema. So, nadalahig karon ang problema itong Yusek Sebastian. Uh-huh. Now, ambot mo, bombo, ining aksyon na Marlon. Okay. Kabalo ka kung ano ang reputation ni Yusek Sebastian. Mm. Kwani siya, halini siya sa PhilRice. Kwani siya iya technocrat. Internationally recognized ang iya sini nga credentials. Uh-huh. In fact, awarded ni siya sa Vietnam nga siya ang nakabulig dito achieve sa rice self-sufficiency sa Vietnam. Uh-huh. But silingon, kwani ni siya iya professional. Why niya gintra sa labutaw sa tinunto? Uh-huh. Galing na ang the worst case scenario din lang taw ko na misinterpret niya ang extent of authority nga ginhatag sa iya. Bilang alternate sa presidente or sa Secretary of Agriculture, alternate sa SRA. Mm-hmm. So, gin-exercise niya ang iya authority as he understood it. Kag nagsunod mo lang sa instruction sa Malacañang, ubrahin nyo na da sa sugar importation plan. Gilayon kay urgent ang problem. Di, ang sugar importation plan, ibutang mo na siya paagi sa sugar order. So, munang ginbuhat niya, following instructions, urgent, nag-conduct sa consultations ang Sugar Board. Uh-huh. Ginsunod ang proseso, proper procedure. Ang dako lang issue nga si Sebastian ang nagpirma, hindi ang presidente. Uh-huh. Di ako amuna nga problema, ginpatako. Uh-huh. Damo na karon akusasyon, damo na intriga, damo na sang malisya nga nagsulod. When in fact, kasimple nga problema kung tani eh. Uh-huh. No. So, explicar ni guro ni Kwan, ni board member Valderrama, okay, ano ang mga nagkalatabo, ano ang mga kamatuoran sini, kag mga bay na siya nga tapuson ang investigasyon, kag uh-huh, ang mas importante, iplastar anay ang solusyon sa problema. Mm-hmm. Ang problema, hindi ang pirma eh. Ang problema, puwerte kamahal sa presyo sa kalamay. Uh-huh. Diba? Ang solusyon, import kay kulang na kita. Uh-huh. Tapos, may isa sinada ka madalom ng
tigahon kag untaton sang gobyerno ang profiteering. Nga ang kalamay nga ginabaligya subong ang domestic ginbakal ina sa mga planter, sa mga producers, maximum ara guro sa 2,300 pesos per bag. That translates to mga 65 pesos per kilo action marlon. Nga ang presyohan na isubong sobra na isang gatos. Sinong gaganan siya? No? Ganun. Definitely hindi ang planter. Nabaligyan ang kalamay nila eh. So ang nagakapot, subong, trader, wholesaler, retailer, amoya ang nagapamintaha sa sugar shortage. That's why nga nagtiglumapaw na ang presyo sang kalamay. Ang question, nga kahipos ang gobyerno partisang o profiteering partisang presyo. Nga ang ginapaligban ang pirma sa sugar order nga kahaposol bahon. Nibla? So, masiling ka inano ni man. But again, ang pinaka-importante dire, number one, ma-kontrolar ang presyo sang kalamay. Mahatagan sang supply nga mausar sang industrial kag institutional users kag sang aton nga mga ordinaryo nga konsumidor. At reasonable prices. Kag ang ikaduha dira nga kuntani maproteksyonan man ang integridad sang mga miyembro sang sugar board nga ginbuhat man lang nila ang ila obligasyon suno sa sugo sang Malacañang. Ti karon niya nagjabaw tuya ang mga kongresista labi na gid ang masubo sini si Senator Meg Subiri nga mismo taman. Nagjabaw siya ang nanuning mga sugar board members ni man dapat ni sila mag-resign. Tinuntoy ni shameful. Huwag niya pagani na usisa kung ano nagkalatabo, naghusgar na siya. As Senate President, he should be more circumspect. Dapat tani, singanon niya, dali lang, padalman tani, usisaon tamayo. Ano ang problema? Ano ang solusyon? Kag singanon tang presidente, buligan tani nga masulbar. Subong niya, masiling kabla, kuan sila ni, they're looking for blood. Kay kabalo man ta nga ang gusto sang iban nga makakasa sa pwesto si Administrator Serafica. Dalahigo nila si Sugar Board Member Valderrama kay tungod hindi konforme ang iban diri sang mga kaugdanan taman, no? Pero dapat lain na iya nga problema eh. Karon niya gindalahig mo bilog nga nasyon. So hopefully mapaatag ini ni board member Valderrama karon nga aga kag maintindihan sang publiko. Number one problem, puwerte kamahal sang presyo sang kalamay. Dapat may solusyon. Ang solusyon nga ginduso sa Malacañang ginlabugay na himo dako nga problema na gid. So, kapon gani, Gov, may privilege speech si, na-mention mo rin man, si Senate President Zubiri. Anong patanawan mo sinin man kay ginhambalya nga mayara sang kickback from sugar importation nga may reach up to 600 million pesos? Abang authorities, kung nga pangayo, sige na tuwag nga tungpats akong bribes. Valor is 50 to 100 peso per bag of imported sugar. Anong pananawan mo sinin, Gov? posible ina no, posible ina nga matapo. But ang sugar order number 4, ang rason kun nga ginbutang dira nga open para sa tanan. But silingon, tanan nga qualified importers or sugar traders pwede maka-apply for the importation. Okay? Now, kung may tuyo kang magalansya kasi na dire, mangumisyon ka po silingon, hindi ka maghambal nga open para sa tanan. Hindi ba? Kay kung open para sa tanan, ti, ano ni, hambalon mo tanan nga mangumisyon ko da, kundi mablahuba ka. Pero kung imutuyo nga mangumisyon ka,
masiling ka, amo lang ni dapat to ang ma-qualify. Amo lang ni sila dapat ang maka-import. Ti ikaw na lang padalom da pamanguta sino ang mga naghambal nga dapat open for all kag sinong naghambal nga dapat sa pila lang ka mga traders. Ti madalom na ang istorya kag again, this is highly speculative. Of course, ang masubo kay nagbuhi sang spekulasyon ang aton Senate President. Nga way man siya sa may mahatag nga ngalan, way man siya may mahatag nga specifics, ti sino ang iabot si Lingon Sina? Gindalahig niya ang bilog nga industriya. Way labot sang sugar board, ha? Gindalahig niya ang tanan nga nag-endorse ang importation. Ti kundi unfair, ti ang ginayo ko lang tani kung ka istorya pa kami, ko naman na tani ay, istudyo yan ay ang isyo antes ka magbuhi isang sugilanon. Okay. Gov, ulayhon ka di ba law sa case ni Presidente Marcos, ti nagaservis subong si Marcos bilang DA Secretary. Kung mga ano ni ang natabo sa isyo sa sugar importation, anong pananawan mo sunit, kinahanglan na ba lang mag-appoint ang Presidente sang DA Secretary para makatutok siya sa trabaho niya bilang Pangulo? Halin sa una, munang akon ginahambal. Nami mana nga ang Presidente nagasiling importanteng agriculture. So ako ang Secretary of Agriculture. Pero nahambal ko na sa primero, unang ipagwas na. Siling ko, kadamo sang problema nga tubangon sang Presidente. Kabudlay nga ikaw pa da mga mot sang agriculture, isa lang na ka-sektor. Impossible. So, yes, I agree. Dapat ma-appoint siya sang masaligan kag maayo nga tawo sa agriculture. Now, ang latest development, gin-appoint niya kuno USEC, Undersecretary, si former Agriculture Secretary Ding Panganiban, Domingo Panganiban. Yes. No? So, ang akon paglantaw sini, daw halos mangin Secretary of Agriculture naman lang ni si USEC Panganiban. Kaagi na siya da, may experience, kag daw ka-reliable man siya. So, I'm hoping nga nakakita si Presidente sang tao nga makahatag sang bastanteng atensyon sa sektor sang agriculture paagi di kay Panganiban. Yes. Sige. Gov, bantayan ta Gov, ang statement karon ng press conference karon patawag no, ni Mr. Valderrama dara sa may Negros Residences. Gov, thank you Gov, sa information. Sige, thank you, Marlon. Thank good morning. You. Good morning. Good morning.